Stagnant nga tubig sa barangay nga Tinuig na ang problema sa mga pumuluyo. Gindangop sa Western Visayas. Mga sakit kag peligro sa ikaayong lawas ginakabalak-an sa mga residente. Si John Sala nakatutok. Masobra 5 katuig na ginaagunto sa mga pumuluyo diri sa Zone 4 Barangay Balabago Distrito Sangharaw ang daw kasubo nga subang ang komunidad bangod sa nagabara nga tubig. Wala sang alternatibo nga pamaaging mga pumuluyo kundi maglusong sa tubig kun magwa sa ilang mga panimalay. Suno sa mga residente makapila ka beses na nilang gindangop sa barangay kag sa Iloilo City Government ang problema apang wala sa gihapon sang aksyon. Ining rason kun nga gindangop na nila ini sa Western Visayas. Kapila naman sa mapalabot, napabalo naman si Kap, kapila na. Eh, ang malang na purpose nila kanal-kanal lang eh. Ang wala na. Hindi man ka-trespasser ang kanal-kanal, sir. Ano tayo, sir? Atong gusto, sir, na ipanawagan, sir, sa atong barangay, sir, kag sa city government, sir? Tani matagaan mo sang aksyon ng amon nga barangay sa sining nga problema sa tubig. Siyempre, delikado, masabang may COVID na, madinggiyon kapaway na. Dugang pa sa matag reklamo ginpadulungan man sila sa mga taga Iloilo City Health Office na nagligad nga bulan apang wala man sang solusyon sa problema. Ginakabalak-an subong ni Lolo Roxanne ang ikaayong lawas ang iya mga apo bangod masami nga nagahampang sa tubig ang mga ini. Kag kun kaisa, kun magsige ang bubo sang ulan nagasulod pa sa ilang balay ang tubig. Ang ano gidya ang liptos blaser. Kaya ang pangit nga dangi sa magulampang sa tubig. Kag ang sa subong panyimpong lamok sir damo na. Te sa ini nga ano kung magulan yun man tudo guro may chance malabot pa. Suno sa barangay officials wala sila sang may mahimo bangod manubo nga porsyon sa barangay ang Zone 4. Kag makapila ka beses na nila gintinguhaan nga mabutangan sang kanat para may maagyan pagwa ang tubig. Isang gamay lang. Lani magbayanihan, man sila sige lang sila kareklamo sa akong na yun katuan na katanod. Pusto ay pinilion lang nagabulig man da. Hindi man na ibanda, hindi man na kuhaan nyo na kaso pa na kayo, hindi mo na property nila iban, yan nilang duno na mo. Nakaso pa na subong sa abogado nilang duno. Sa pihak sini nagpasalig sa gihapon ng barangay officials nga talupang doon ang problema agod mapangitaan sang solusyon. Mga kapuso sa inyong mga problema, reklamo kag issue, ipa Western Visayas mo. Ipadangat paagi sa Western Visayas hotline 0967-325-1305 o kung magtawag sa 329-2110. Pwede man magbilin sang mensahe sa Western Visayas Facebook page. Upod kay City Lurinduque, John Sala, Western Visayas.